Sa number 10, ginakaayo nga porsyon sa Burgos Extension sa Bacolod City. Ginreklamo bangod sang mahinay nga lakat sang trapiko. Ginpalabot sa igtalupangod sa Bacolod Traffic and Transport Management Department o BTTMD ang reklamo sa mga motorista angot sa mahinay nga lakat sang trapiko. Naging tugas ang pagkaayos ng contractor sa Department of Public Works and Highways sa Burgos Extension malapit sa guwa sang Villa Angela Subdivision. Sa isa ka statement, ginpaatag sang BTTMD nga wala sila o kung ang syudad man sa may nabaton nga impormasyon o kung wala sang may naglisensya nga contractor nga saradaan ang isa ka lane sang dalan para kayuhon. Ginugang pa sang BTTMD nga kung ibase sa Local Government Code of 1991 o kung ang RA number 7160, ang temporaryo nga pagsira sang dalan ang dapat ipahibaloan sa alkalde. Kag kung ano ini kalawig pagahimuon para mapahibaluman ang publiko kag balikawan ang pagguot sa mga salakyan. Ang inikadalan ng isa sa mga pinakamasako nga dalan ilabi na kung aga kung nagabiyahe ang kalabanan pa-eskwelahan kag pa-opisina. Ginapanungdum sa BTTMD ang mga contractors kag ahensya sa gobyerno nga mag-coordinate anay antes maghimo sang road project para hindi makahalit sa publiko.